Online sa Sugilan, noon kita liwat kay Major John G. Liba, siling ko, 2 weeks lang tungod ang ginatag last time. No, parte pala sa ceasefire ni sa operation, TLTO niya galing nga concern kay LTFRB. Pero ari ho, naligad-gad lang may pinungkoy. Ang isa ka nagabiyahe nga modernized jeep, ang aligasyon hinaboy kabato dira sa Banga Iskala. Siling ko ti basi blakon hopefully ang investigation sang Station 4 kung ano man ang update sini i-check ta lang pero ini balantayan ta bala no siling ko pa si sample lang ni blakon hinali after 2 weeks hindi kini mas patch up o masettle ang problema kag damo hinabuyan ay batos dalanon bla pero dali lang kay may ari diri pagwa man no sa balita may mga ruta pa man galing available diri kung sinong luyag pa no nga mag-entra sa ginapatigayon subong sang gobyerno nga modernization program. No, we have Major John G. Liba on the line. Sir, may ngaga. May aga, Acionar. May Sa, aga. salamat gisa time. Siling ko daw warm up man sila kung sa basketball pa nga nanuntabo sa to. I don't know kung naka-coordinate si mo ka naka-istorya ka mo sa Station 4 party sa Buyanay bato sa Banga Iskala to, sir? Acionar, no, sa natabo tong insidente, matapos itong asang aga or Merkulis, no, itong aga, nag-dialogue kami sa mga upod kay Vice Mayor sa mga banago, no, operator. Mhm. So, evaluate namon kung ano gid lang ilang ang mga posibleng remedyo nga gusto nila matabo. So, dito mag-istorya kami. So, may mga gamay nga mga gin-suggest nga solusyon, nagambal man sila sa ilang side. Then, pagkahapon naman na ito na balitaan natin nga ang isa sa unit ng Surit, may nagabiyahe sa Dionisio Santa Fe, alam, ginbato dili sa Bangga sa Escala. Okay. So, immediately, nagtawag ko sa kwan kay Tisin sa Station 4, no? Ang may jurisdiction sinada nga basta investigation is Station 4. So, halin ka to, wala pa ko follow up kay si Major Guido Sako, Igor Gapon, man yung dayala ko sa cellphone kay balo ka may bisita kapon na si Chipin Piso nag Ari gali si Chipin, pidi gapon, sir? sa region. Sa region, Pero okay. bilang participate pa nang kita dire bilang online na galing. Pero amo na no, wala pa ko follow up kay sa ako man di medyo sa ako magapon. Pero initially ang ako na nakuha nga nag-gather ng information sa kuan sa atong mga biktima, so as alleged nila nang prior sa insidente may ara sila nga mga ginapang tumod nga mga individual na naglupabati. So wala man nila gin take into seriously nga tuturon so da mo na natapos ang gabi. Uy. Pero anyway, ikuan ko karon follow up ko kay si Major Goe para at least matumod ko sino to ang Gani man. allegedly. Aha. No, para at least mabalaan. No, pero by the way, kundi November 15 daw gina-expect sir 175 units sa modernized jeep ma-deploy na sa Bacolod City sa siyam ka mga ruta. May ari galing Bacolod nga 25 roads no nga awarded sa local public transport according ini sa idalom sa local public transport road plan. 24 guro. 24. 24 guro. Oo. So, subong 20 ang may ruta nga nakuha. May pilang nabilin na lang, sir? Yeah, may apat nga vacant or wala sang takers nga nag-apply. Okay. So, mga around damdamo man nga unit, no? Mga siguro damdako mo man, hindi ko ma-recall ang confident total sa to. Pero di ni siya nga route plan? Di ni siya nga ruta, I mean? I think grade ko northbound and then ang madumduman ko lang muna no doon Indiana and also ang alangilan niya to wala pa takers mo. Wala apply ho. Okay. So at least pero ini sila ang road plan ni well coordinated man sa inyo
Pero amo na gani sila kung mga preparasyon sila before maglaps ning 2 weeks guro mo man ang ginapreparahan ninyo sa das bitaw no kung anong mga outcome sila bla kung ano ang mga areglo matabo sila. Wala sa aton di sa bitaw action art di wait and see lang kita no kung anong madesisyonan sa babaw kay hindi man ta gahimo sang mga polisiyas na. So kita maulat lang kung anong order. So mula na ta dako ato antisipasyon nga tisipe pag mas ako nang pabor mag-abot yun man ang butang makunto na si do pali-Diyos man ginato na traffic so basi malang taloy ang gati ma-arrange pa naman sa insakto. Okay. Unlike sa subong Tunart, medyo rattle ka kasi siyempre may harap nga modernized, may harap niya traditional, and there comes na may tension pa in between so sa budlay sa ato nga ato bangon nga hindi lang man amo tani ato niya concern nga sa problema sa traffic kaya malo ka na traffic sa Bacolod. So Te amo na gani siling ko kadamo patani sa mga plano mo manda galing kay do na ungot katuod sining issue ho. Kung kito daw na mo ta nag-line up ng mga plano kasi kaya materials na para tuloy-tuloy natin. Kasi na aton mga koloro mga tricycle, e-bike no. Pero sige sir operation na sa mga tricycle ni kag e-bike niya sa mga e-trike. Yes, absolutely. Wala pa untat no kay sa kahapon, bilog nga hapon ako na almost mga from 3 o'clock hasta ako na sa biyan mga Las City or Las Otso no. Libot na akong tanang bilog ang sa asupang sa Wisigros, Burgos, no, Libertad. Kay tungod na asod-asod na mga complaint nila sa inyong mapasaway kita nga e-bike, no. Ako man ang tanang ginayo sila na i-arrange nila kung magbiyahe man sila. Dito man sila para dito sa Patandog. I-arrange lang nila ila ko galingon. Hindi lang sila magkatugit siya mag hamper sa traffic kinapis lalo. Hindi lang na naglapak sa tindala. No? Gani man. Anyway, sundo na mo ni sir nga mga update kag good luck sa imo kabalugig ko sa mga kabudlayan mo da no nga ginaatubang pero ti part of the experience kapag lambo mo na sa office mo guro. For the meantime, Sir Major John G. Liba, salamat gisa time ginatag karon nga morning sir. Thank you guys, Dr. Arto. Anytime. Salamat. Thank you. God bless.